public affairs and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, kadasig lang sa aton siningat tiyempo. Yari na kita sa Webes nga presentation, Marso 12, tuig 2020. Aksyon Hotline. Ang gobyerno sa national ang nagalinalisay na subong kag checkar kon bala kumusta na ang mga preparasyon na ginahimo sang gobyerno. Partikular na ng less than the World Health Organization ang nagpalayag nga sa diin ang halos ginabantayan kag ginakabalakan sa bilog nga kalibutan nga coronavirus disease 2019 gindeklarar na bilang pandemic. Anong botamalon sini? Ipa-explicar tayo na karon sa mga eksperto. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga. Si Aksyon Elry Dutilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tayhopon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tubtob kita takna las 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa mga naga-monitor via Facebook Live, salamat gid sa inyo. May available dira nga chatroom nga ginabuksan ta na agod sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Feel free sa pagpadala sang inyo mga mensahe dira mga kaaksyon kay parang mabasahan naton. No? Kag sa aton sining nga matag palamati nga naga-monitor man via YouTube, pwede man kamo dira makapadala sang inyo nga mga mensahe kag opinion, komentaryo sa aton talakayan. Sa mga wala iya sang Facebook account, wala sang internet connection, pwede gihapon makapartisipar kung nagamonitor ka lang sa transistor radio. May available kita ang text hotline nga pwede nyo padalaan sa mensahe. Amo ini ang 0938-225-5017. Again, ang text hotline 0938-225-5017. Sa aton sini mga headlines karon nga daw. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagdeklarar sa World Health Organization sang COVID-19 bilang pandemic nano ang epekto. Samtang sa lokal, diri sa syudad sang Bacolod, lokal nga panguluhan pagi kay Mayor Bing Leonadia upod na sa Interagency Task Force. No tanan nga main sa sang gobyerno nga naghimo sa rekomendasyon sa alkalde ang nga dapat tempranuhon pang tapuson ang klase o ginapatigayon nga klase sa DepEd kag isuspender ang pagpatigayon sa mag-graduation rights tibangod sa mga recommendation kag makapila ka beses ginpatigayon nga meeting. Finally, ang alkalde nagpagwa sang executive order. Nanong implikasyon sini nahibaluon ta kay do nagalala na gid ang sitwasyon mga kaaksyon sang COVID-19. Now, ang Negros Oriental, take note, ngara lang sa tabok, pila lang ka kilometro ang distansya. Kag bilang isa ka isla, ang balantayan diri, amo ni ang gulpiada ho, nga basi may makatabok diri sa aton, may makakadto diri sa aton nga nagalin sa Negros Oriental. Tiyan mo ginaang sala-sala naton kung ingkaso, no kung hinali nga may ara sang magpositibo no sa Bacolod kag Negros Occidental. Budlay ni siya mo nga mag-amo ni ang sitwasyon. Bangod nga nakitaan naton bisan ng Department of Health, sos igo mamulalungan, sa tuod lang, ang preparasyon ta hindi bayad nga, tining kakita sinaho, nga aton galing nga matesting kit, ya pilang nahot lang. Aksyon Hotline. So, hindi amo, ay sus
sa kadamo sa kadugay na sininga balita, kag sininga problema, sang primero ang gobyerno ta ang ginatender nila amo ang prangkisa sang ABS-CBN, although hindi naman din nga kinanglanon nga i-diskusyonan sa aton mga opisyales sa gobyerno mo protearyo ang parte sa COVID-19 ano man may ara sang problema nga doon naghatag kita sang kumpiyansa. Hotline. Amo na ang isa ka sitwasyon nga kita nga mga Pinoy sa tutuod lang ang realidad sini mo ni. Kung in kaso ginman nga maglala ka magdamo ang kaso diri sa Pilipinas sang coronavirus or COVID-19. Ang sigurado nga hindi gidaya makasarang kung in kaso ginman nga maglala ang sitwasyon. Tandaan tagin na amo ng pinakamasakit. Naunahon ko lang ang executive order gagin pagwa sa alkalde bilang clarification kinamong nagapamangkot because executive order suspending graduation and setting early end of school year. Amo na no ang nangin kaundan sang executive order. Ang iya sining kompleto o full text amo ni. After 3 consecutive emergency meetings with city, school, and health officials today, March 11, kahapon inigin release, Mayor Evilio Leonardia is set to issue executive orders suspending commencement exercises or graduations in all school levels or in all schools and in all levels in Bacolod City. Aksyon Hotline. And setting an early end for school year 2019-2020 this March due to the public anxiety and concerns over the local transmission of the novel coronavirus disease or COVID-19. Aksyon Hotline. All graduations in all schools and in all levels in Bacolod City will be suspended until further notice. Amo na ang sa ginpagwa na and base sa executive order. After a series of meetings and consultations with school, health, police, social services, and disaster risk reduction officials, the mayor was able to get the consensus that the DepEd school or public schools will end their classes on March 20. That will be on next Friday. Na? Sunod nga simana. While private schools in all level will stop classes on March 27, next Friday, pagid na siya. Now, bangod sini. Of course, ang bottom line sa ning executive order and ang ginahimo sang interagency task force, isa gid lang. The bottom line is to protect our people, our community sa pamahog sang COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Angod sini nga balita joining us this morning, agud nga maghatag pagid sang dugang nga input is the interagency task force head. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, good morning. Mayong aga aksyon na sa atong pagpalamat. Thank you so much for the time. Now, unahon ko lang sir, executive order. Ano oras siya ginpirmahan gid sang mayor kahapon kag ang effectivity sini after ginpirmahan sang alkalde ti amo na ni dayon ipatuma na gid ni siya. Well, aksyon ate honestly nag-una ko pulis sa gabi kay kwanto siya din sang aga nga meeting ay nag-session hasta pagaling ko kagabi nag-kwan pa sila. Pina-finalize nila ang petsa dito tanaga pundo sa private schools Okay. Kay kalabanan private schools siya nag-start sa nila classes late na. Correct. Ang executive order na mayor siguro basi karon na magwa sa hapon or tomorrow morning. Okay. But ang consensus dito ang ato ni public schools will end their classes this coming March 20.
daycare centers or preschools will end their classes. So last day of their class is tomorrow, 13, no? Okay. While ang private schools, I think, ayo ito iban first week of April but I think base ma-end siya 27 or 28. And si Mayor may siguro executive order pag na i-suspend or i-postpone ang graduation rights until further notice. Okay. So wala siyang graduation, wala siyang moving up sa atong daycare centers, all levels ni and all including private and public schools Aksyon Act. Yes, sir. So, ina siya nagapakita kung ano kaseryoso ang city government of Bacolod nga i-proteksyonan, hatagan proteksyon ang publiko. Not only the students, but everybody sa possible nga epekto o kung halit siya ng COVID-19 vice. Yes, yung kay Mayor, an unsa prevention is better than cure. So, si Mayor, hindi man take chances, di ba? Ang ibanan na nga si Clinton. Once in a lifetime man ang mag-graduate ka, especially na ang unang student yun. Hindi na yan ba? Very proud na naman sapa sa stage. But, gina-editar na ito, wala man pa, what if na muna siya. Ang question may what if. So, si Mayor, upod man sa mga school authorities na to, nag-decider nga, why tagin kansilara, ang kay Mayor, hindi pag-i-cancel, but i-postpone na. Diba? Postpone. Sinto magmayo man ang sitwasyon, i-postpone talaga na. Even ang basi magawa ka ng dalanan ng mga fiesta siguro, activities barangay, and big gatherings, kahit yung may DOH na sa pilar mo. Okay. Huge and big. See how big is big, how huge is huge, why hindi pa specific. Okay. So I think more than 50 is already big. The crowd. Now, since ang gesture, yes, ang gesture EO ni Mayor is suspending graduation, meaning pwede pa na kung magtulutahaw naman, basi kung dayon nun sa iba ng mga schools, ang mga graduation rights nila, dira, moving up activities, pwede man na iya. Pero, subong Vice, ano ka seryoso na gindi ang sitwasyon? Since ka, halimbawa, diri sa aton sa Negros, Occidental and Oriental, there was a report and confirmed nga may positive case dito sa Negros Oriental. Ang Interagency Task Force naton, ano pagid ang mga measures nga pwede tayo mo on siniman? Well, si Mayor Bing nag-entertain as an art nga provide ng mga POMs naton siyang face mask, no? Okay. But ang question kay pa available sa market, no? Sus. Gusto man si Mayor Bing magbakal sa thermal scanner para maproteksyonan man ang aton government employees. But wala makabaklan ang resources naton ready. But ang balaklo naton ang needed naton ang ipan wala. Okay. So ti prevention ng Tayhopon, ti mo mga measures nga diyan himo ta. Hinimo ni Mayor nga postpone anay kag ang mga graduation. Ang ang early closure sang closing of classes. And big gatherings, no? Ang mga JS ni kasi hindi na ni pwede. Ang barangay fiestas naton dala na sa executive order ya. No, mga conventions diri base hold ka anay, no? Although nga kinalanon mo na ding income naton, but hindi ta gusto mag-spread ang virus kung may ara na makitman, no? Yes. Anyway, tigaling way patusingin uyatan gid no ang kompleto gid lang nabutang dito nano ang epekto sinili ba kundi ma-implement sa executive order. Now,
may mga estudyante karon daya nga since nga ang klase para sa colleges matapos March 27, hindi mo kisampunggan ni sila makaladto sa mga mall, sa mga kundi dira maka-standby. Kung anong himuon diri halimbawa ang interagency task force naton ang team nga mag himo sa monitoring sini Vice kung ano ang setup sina. Well, kaya mo naman mga advices kita sa kwan sa aton hotels na strictly implement ang pag-fill out siyang kwan health declaration card dira sa ilang mga visitors. Kaya may ara kita mga countries sa Aksyon Art na waya lockdown mo. Like, for example, sa Japan, Korea, and many others. So, may mga precautionary measures kita diri. Ang aton mga malls, I think, and gina-strictly implement na iban sa isa ka mall di gani. Yesterday, do kapila ng tao kay may thermal scanner na sila. May alcohol na silang ginatubay, which is good. Okay. Ang isa ko kanina nakitaan nga wala nakitaan guro ang advisory la Action Art. Ang pagkapot sang atong kwarta. Na Ang mga POM sa Blakad, POI nagagasto na, nagabakal na sila sa kwarta ni muna pinakaigo siguro. correct. Na bagay na butang sa aton palibot. So, kung isa, magpilit di, kinalawayan pa nila mo. Oo. So, niya, pag umulang kuya ka pang alcohol, kap sa kwarta, ating kwarta mo, di na nagalin, di na siya nagatiyog. Correct. So, importante, ini nga mawagpabalot naman sa publiko, na isa-isa sa pinaka-higgo nga butang, kaga posible nga carrier man isa sang hindi lang posible, sigurado kung ang carrier ni isang damo o bakterya. Correct. Ng virus. Aha. So, since nga, why pagin man, even ikaw personally, why pa nakakita, no, sang suning executive order, ang final na gid ba lang ginagdaan sang alkalde, nano matabo sini sir, kag galing kiti hindi man ni sa interagency task force ang pagpatuman sini mo, no, ang city legal office, amo ning in charge din nga magpatuman, sir? Well, yung ito yato to si Kwan, si Gladys, Ma'am Gladys Sales. Okay. So, automatic na issue na siya siyang Separate order man. Oo. Address ko ng schools na public. At tutong atong tanan colleges and universities ng mga private schools. Okay. May representative. Sila tanan. Yes, tanan nga school sa ato invited. So, ang decision to nila, ang consensus na kung anong decision ni Mayor Sandon nila. Aha. Now, may ay lang to gani, galing maway na ng payo si Mayor na April, it's the first week of April. Ako gani personally. Ang explanation Yes, ng Action Art kung yung kaso dapat may matapo di sinong kasulon sang parents ang ating school authorities kag si Mayor kami, di ba? Now, it is a good thing at least ang ato niya city officials o pagi kay Mayor Binglo Nadia nagimo na as early as yesterday sang desisyon, no, parang ti protection man ni sa aton tanan, loyag tabla ini, way gisang gusto nga matabo ini, pero ti san o pa kita maghimo sang precaution kag gamatikang kung ari na may magpositibo na diri sa aton, pwera palayo lang, Vice. Balikan ta si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Hotline. Now, partitioning executive order, nano paglantaw nyo ni? No, kay may mga parents nga sininilahay, bata ko, muni, mag-graduate na, gusto ko tani, makasaka man sin tablado, maka-experience sa mo na. Galing kay initial suspension lang, no? Suspension of graduation rights. Pwede man siguro padayon gidi akon halimbawa magtahaw na ni ang pamahog sang COVID-19. Vice or gid daw to nga aton linya. Yes, correct lang siya. Actually, kung ti ang mga, especially mga honor students naton, pwede man lang ka-action art ka suksok to kada ka
saka ka sa stage ka magpakudak mo. Amo man lang nang imo gusto nga may kuwang kabla. Ano mo ni, it's very proud ang parents mo kung uno students ka. Correct. Diba? So, gusto ka may souvenir ka da, pwede man lang. Aha. Nagapakuda ka da, upod siya request ka kay principal, ang gaduhol sa imo, sa imo Aha. certificate da, o kung diploma. Okay. Pwede na mahimo. Kuwaon ko ning kay Dayonan, Aksyon. Yes, sir, please. Mapapalo bala sa mga POMs natin bala. Na please, hindi ka mo maglakaw until na matapos ang inyo isolation period. Kag-i-remind man ka mo namon na punishable act siya. Siya gintermahan bala ni President Duterte Action Art na RA 11332. Okay. Ang mga POMs na ning galagaw o may kapalo sa mga direktiba, may penalidad ina nga 20 to 50,000 and imprisonment nga 1 month to 6 months. Hindi man ka gusto nga maglabos tada, but kung sige ka mo pasaway, wala choice siguro ang government na impose na. Then another, the same man nga RA, ara na the Action Art inong post nila kag-share sa mga fake news. Correct. May kalapta din nga may Chinese national di ko nung galagaw nga positive. Ako personally kabaton ko na sa messenger ko, nasun wala pamangkot ang mga paryente ko kag mga pakaisaan, sige na, no, inituod ni. Lingko hindi na tuod. Sa January, nagwa na siya nadula, siyang subong sulit naman. Kasi buhay pang Chinese national to, kay pila na bulan mo. Gani, no? Hindi ko na siya pa ni sa bulak mga action art. Na. In fact, ang original to ko nag-post na nag-erase na. Okay. Kung magsige na siya, masik ko siyang assistant siyang aton authorities na dakpon kakagpailan ka kaso. Okay. Oo. So, hindi na namin. It's time nga kita tanan magbinuligay. Hindi na ito magdugang. Yung problema nga daw mga sakay tada, kwanta na, i-validate na ton, kuha na facts, antes na mag-share sa mga bagay na fake news. Iban pag initi, pasin tao naman sila nga, okay. why na iyayang COVID? Kaya may post pag ita action art nga may bulong ng COVID mo. Correct, may ara. Correct. Sakto na. Hindi na yan. Hindi ka man doktor nga sakay kada share. Although ahos na may antibacterial properties na siya, pero hindi na siya cure. So, hindi ka kayang tao, bla ba, kapos magpati. No? So, hindi ka mag-post, mag-share sa mga bagay na hindi ka authorized. Hindi aton whiteable knowledge. Correct. Okay, hindi na namin. Gani man. No, anong epekto pag man? Especially sa Chinese Task Force, since nga ginambal mismo sa World Health Organization, nga di pandemic na ginayaho ang COVID-19? Yes, ko na siya worldwide concern. In other words, halos bilog na kalibutan ng iyang na ego. Now, abo na siya, may series of meeting ang ginimo si Mayor, tungod gusto naton preparado kita. Okay. So, yesterday may giningagaw sila, but why nakaabot another 18 million na pundo na usaron. Kuan mo, mabakal sa mga machines bala ni kasi kuan mo, disinfect. Pwede ni siya, kahit kung person may isa ka lugar na in case nga daw seryoso, na damo ang BPUMs, i-disinfect na siyang city health naton. Ang isa sang plano ni Mayor nga ang PUMs providean ang pamilya siyang face mask. Oo, ang preparation. Hindi tampaktan, but why ka ginapangayo? Mag-lockdown ang Manila, ang Luzon. Anong matabo sa provinces? Kaya most of our goods and services dito galing sa Luzon. Correct.
Di ba? Kung magdamo pagid siyang aton bala rice is enough na ang aton production di sinegros makapid na sa aton beer. Kaya kakuha man to sa Luzon. Okay. Di ba? So, inang issue ng lockdown is a serious matter man. May hindi lahog. So, ginatunaan na iya sa aton gobyerno kaya may economic impact na siya or consequences na upod mo. Correct. So, amon simpo siguro action at magbinuligay kita mo. Ang tanan-tanan. No? So, amon na balikan ko tuluwat ang PUMs na. Kaya may ara action art. Yes, sir. Hindi alagaw. Which is not good. Kag hindi kasarang na itong counter, what if kung maglapta na ang imo, protection isa sa imo, pamilya, Okay. kag sa neighbors mo. Kay kung magpositive ka, kagalagaw ka, maakig ang tupad balay mo sa imo, kasi magproblema ka sa imo safety. Correct. Oo karon kung may lang gani kay way ginahingad lang nga amo ng protocol nga hindi sila pag hingadlan bala kag i-identify nga dira nga lugar may amo ni pero tikon na limbawa mabalaan na karon sang ingod balay mo may kun ang mga hertz na way ni pamilya mabal nga mo no gina-monitor na mo na siya. Yes, correct lang siya natin. Okay lang natani kung mag-negative. Kung positive ka, Na. ilang malaknan mo, Mm. ang imo pamilya, kung positive ka, chances are, ang imo pamilya laknan mo. Hindi lagaw to sila. Lagaw ka mo tanan. Nan. Tamo ka lapta. Ang ginlaptan mo, laktan man to, si luoy ta, hindi kasarang gobyerno ta. Na kag iti siguro ina sir nga mga posibilidad or ina nga mga sitwasyon anong mga pagpanghanda ta ni man halimbawa abing isa ka pamilya karon magpositive tong isa sa mga pamilya himata na nag-abot and then ang butang balon sila pwede nga tanan sila hindi na pagpagwaon nga mangin person under investigation na or mangin PUM na okay lang na kung di pa magpositive kung magpositive worst scenario nanong himuon ta ni Vice. Worst scenario, action art, why ita facilities. Sus. Amo na ang problema ta. Na. In fact, lahog mo lang siya. Consider tang eskulahan Di ba? Kung may early closing of classes ka, kaya dapat may separate room ka Kaya may separate comfort room ka Di ba? I-isolate mo siya. Kaya for me, dapat ang PUM ni isolate niya Okay, bastang may history ka travel abroad. Dapat pag-abot mo din, maski PUM ka mo. Dapat i-isolate na siya. Isolate na dapat, correct. Ang symptoms mo binagwa sa ika-12 day. So, imo pamilya to yaya, laktan mo na safe. saan. Hindi nagasige mo to sila lagaw, no? Okay. So, kina-entertain to ng mga schools. Kung ikaso, worst case scenario, ikaling i-shield mo na mo. Kaya ang ato ni isolation room sa mga hospitals ni shield ni mo. Isa sang ginalantaw ta. Kung may state of emergency ka, ang hotels pwede mo mamausar kaya may separate na rooms di sila. Okay. Ang motels, may separate CR ni mo. Correct. Pwede na siya mausar. Kung worst case scenario, kasi ang aton hospitals, kulang sa facilities. So, ang government, yung ma-order mo lang na iya, na gamito na nang istoryahan ta lang ng balayran galing o saron ko niya na yung imo facilities. Hindi Correct. man ni kabutang, hindi mo man sila mabutang sa gymnasium. Ay sus. Kaya Open. dapat may kada isa ni isolate mo. Di Kaya siguro. kung ang ipandayawaya hindi positive, isamang positive, lap na dito kung i-impon mo sila tanan. Correct. Kagang namin sila guro Vice, subong pa lang mga makal na ta sa mga nakita ko sa TV may ara sila gadget kung equipment nga ginagamit sa isa ka lugar nga daw suspected nga daw may ara halimbawa mag-disinfect sila daw ginagamit sa mga fire personnel sa taga BFP nga daw fogging operation nga portiga sinumpit lang to ang ilang mga ginagamit ginapakuan nga disinfectant ining mga ginagamit nila nga mga kuanabing nga ginapasumpit to sa mga balay nga daw machine. Now, siling ko, mayo guro sa timprano pa lang subong, samtang way pa lockdown, way pa sang kwan,
amo nang unahon ta Vice, no? Mangumpra na ta sina may ipasiguro talagang may ara na tabla kay in kaso gid man at least hindi na ta magsala-sala may kung may mga eroplano tayo nga makabakal ta to makalupad ta kag magugpa to sa Manila bas hindi man tan la pagpagpaon to bla. Actually, nga aton City Health Office, may ara na kita existing 6 packing machines, no? Okay. May ara ta disinfectant man, but di kulang ina. Amo na siya ang dukangan naton. Aha. Gapuan kita lantaw ta siyang kung lantawon mo pertikadasig mo so lantaw ta worst case scenario. Aha. So amo ning aton baklon and hoping ara Nga available sa market. Mm. Wala, di ba, mga alcohols ni, very important. Pin mask, waay. Mm. Pero, in fact, subong na contact, uliwat sa isa ko classmate naman, may naplos mong ko to sa Hong Kong, wala to, thermal scanner. Basi sa isa ka city, to sa isa ko classmate, na pangita to siya, may ara, ipa-FedEx ko na, basi makabakal ko to thermal scanner. Bao, kabay pa. No, kabay pa. No nga mas temprano pa lang diri sa aton sa city, mayroon na kita yung mga preparasyon. Vice, istoryanta lang ni Dugang. Salamat gisa time mo sa ngagin share karon nga aga. Yes. Uy, nautod si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Aksyon Hotline. Sige na lang, pa-thank-youhin na lang siya. No, anyway, Vice, salamat gid kung ka-monitor ka no kay nautod ang aton siningalinya. Pero amo ni mga worst case scenario, ang ginaistoryahan naton. Mga posibilidad, amo ni nga dapat pasang karon tang utok, tanay hindi ta magalang manangiba niya nga way sa opisyon sa kabuhi nila. Ngayon ay maghanag ka pinalapta sa mga fake news, may magkomentaryo nga doka unnecessary. Kung wala malang tasang maamot, mabulig abi, sa gobyerno, subong nga nagasala-salaman sila nga sitwasyon, mayo pa magpahimuyong na lang ta. No, magpahimuyong na lang kag kung nanong mabulig ta kay ang subong may arap yung mga tao nga do ginanamitan nga makapahog sa isig kapariho nila. Tapikan ka mo ganina ko ginakadisgrasya pro. Now, ang worst case scenario kay iniya ang mga pag-suspend sa klase, part lang ni sa mga prevention ang nga ginahimo sa gobyerno, which is for me necessary ni. Sino man ang miluyag karon? Butang ta pa. Subong way pa, okay pa nga may may eskwela pang kabataan ta, na, iba nga may mga examination pa, pero sino balang luyag nga kung in kaso maglalang sitwasyon, bata mo kung matapikan dira, way ba ginapangayo? O, ang klaruhon ta nga, hasta subong, ang COVID-19 wala pa sa nadiskubre nga bulong no, nga magkapatay sining virus. Aksyon Hotline. Meaning, bisan ang World Health Organization, mga eksperto, why pa sila sumong sa na-discover kung paano patyon ni nga sa isang virus. Hindi man pwede nga igambol mo gurong kabuhi da sa himata mo, sang palangga mo sa kabuhi. Tining maginimo sa mga gobyerno sa lokal kay sa nasyonal, dapat seryosoon na ninila, tanong sa Senado, o subong nagsala-sala sila kay bangon nga naglain naman ang nagligad to doon nagkalma bing COVID-19 ti ano pa doon nagkalmanti man ang national government officials naton. Pero mas mayo nga may pagpanghanda nga ginahimo ang lokalidad kay kon in kaso matabo mo na gani puwira palayo lang maano na lang kita karon kon may magpositibo kag magdamo ini nga kaso diri sa aton. Why kita facilities, why kita equipments, matangla gid kita sa kahawaan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pagkadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio kita ulog na ngay Saan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga italagnan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
palap niya na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. So, 58 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. O ipang-acknowledge ko na anayo ang mga nagapadala sa ila mga mensahe. Si Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Thank you for listening. Harpy Marie Morales Silairo. Misting Machine Sir. Muna ang tawag. Ophelia Galero Arce. Good morning, Action Art. Have a blessed morning. Monitor lang me the watching live. Greet lang, Engineer Felix Villatora. Upod sa iya mga tao da Silver Dragon, Dio RG Dio and Christopher. Benji Bernardes. Good morning. Ka-Action Art, monitor lang kami di sa vessel in Maru. Patami lang ko di gali sa Hacienda Carmen, sila Nanay Rosemary, Mama Juliana, araman si Manang Ruby, kag sa asawa ko nga si Maria Elena Bernardes. Madamo gid nga salamat ka-Action Art. Good health and God bless. Action Hotline. Jerel Marandi Gadudo. No, good morning, Action Radio. Thank you. Vanessa M. Mayo. Good morning, sir. Watching and monitoring from Rochester, Minnesota, USA. Thank you so much for listening. Online sa hotline. Online sa hotline. Ngagawon ko lang niyo kay ang parte bala sa mga ginahimo karon mga measures lain-lain ng mga government agencies, department bangod sang COVID-19 no nga pamakog, pero katuan ko anay karon nga agad joining us over the phone is the workaholic officer in charge sang LTO Region 6. We have Attorney Gaudiusi Dospan on the line. Attorney, how are you? Good morning sa Action Art, live ta subong sa Action Hotline. Yes, good morning, Action Art, no? Attorney, salamat kisa time. I understand do may mga discussion, do may mga meeting kamo yesterday, and gusto ko lang i-check ay kay kundi isubong kumelek nag-suspend ay akon temporaryo na nagpuntat anay sa mga registration kag ilang mga planong satellite registration in the barangays. Sa LTO ay pagidman directive coming from national nga ang kay kanadlaw sa lingkod ko damo bala sa nagakadto sa office ninyo nga mga client naton. Yes, Action Art nga po nga preventive measures na no. Nagpost kita sa mga health advisories sa aton mga frontline nga mga areas, no. Nag-provide kita sa mga alcohol kay ang contamination sinada ang contact sa contaminated nga places, no. Okay. So every time nga magkanto sila sa amon opisina, meron kami gina-provide ng alcohol. Before sila magtransact sa amon, no. Before sila magtransact sa amon, may ara kami ng alcohol na gina-provide, no. Sa amon nga PACD, no, sa public assistance sa complaint desk, no. Mismo antes sila magsulod, may ma-apply sila alcohol. Okay. So nang aton nga mga personnel, may mga masks na sila gina-provide man naton. Hindi man kami ka-provide mask for everybody, but siyempre ang aton personnel dapat proteksyonan naman, no. Okay. Yes. So, why pagin man so far sang decision or advisory from the national, no? Naging padala sa inyo? Wala pagin man, no? Why pagin man, but we are expecting it soon, no? Siguro, either today or tomorrow, may kitang official stance sa aton opisina sa mga preventive measures coming from the central office. In fact, ang amon nga Regional Directors Conference nga paghiwaton tani sa Baguio. Oo. Sa Cordillera Administrative Region, that is between the periods of March 17 ata to March 20, cancel na namon eh. Okay. Yes, Kati tuod ka delikado na matravel ka mo to dito kung magtililipon mo. Ang napaligban na mo, paano naman i-refund among ticket? Pwede, hindi na pwede ma-refund? Well, sige na arrange mo sa aton airlines, no, kung may mga refund kita sinadra. Kaya, we will make representation sa aton airlines. Okay. So, keep us posted na lang, attorney, if in case, no, nga may aragin ban sa mga update ni Director kung
halimbawa may memorandum so that we can inform the public also as part of our advisory kag bulig man sa inyo sa LTO to let your clients know and the people know kung ano ang mga development nila. So as tasubong ang activities ninyo normal gihapon no sa mga opisina ng LTO Region 6. Yes, okay. Kagapon may regional monthly conference kami, no, finalize na naman natin preventive measures and we are doing it, no, already, no, ang atong preventive measures. But we are awaiting kung may mga further advice kita from central office and we'll keep you posted ang atong mga media outlets kapin pa sa inyo, no, about ang atong development sinadala. Yes. So, sumong ano ang mga priorities ta anyway? Ano mga results sa mga ginistoryahan ninyo kapon, attorney? Well, one of those ginistoryahan mo lang aton nga pagpaspak ng aton accreditation sa aton mga driving schools, no? Ito ang aton nga rollout sina will be this October. So, napastak na ito ng aton nga mga accreditation sa driving schools sa paghatag sa examination sa aton nga mga kag-lecture sa aton mga would-be nga practical ano ganin ng driving school nga mga instructors, no? Okay. So, amo na sila ang maghahatag na gid sa examination to those nga magakuha sang bisan sa driver sa mga student driver's license. Yes, student permit ng applicant. Student permit. Yes. Mag-require na kita, no, pag roll out, mag-require kita sang 15 hours na completion sang theoretical examination. Saan mo ma-start na, sir, ang possibly implementation gisina? Well, ang aton nga gin-advise ng central office, that will be in April 6. So, before maka-accredit na kami dapat ang aton mga driving schools, that's why gina-fast-track na natin tanan para makaservisyo kita ang continuity sa aton servisyo di mautod, no? Sige. On that note, I know nga medyo sako kadira. Salamat gid Attorney Gadjus Ridospan, Director. Thank you so much for the time. God bless sa imo. Salamat man sa Aksyon Radio sa imo, Aksyon Act. Thank you. Aksyon Hotline. Ang officer in charge ng LTO Region 6, gaulat pa man sila, advisory coming from the national, sila nga within today or basi buwas may harap man na sang gina-expect nila ipadala nga mando man gikan dito sa LTO sa national. Ang LTO, kadadlaw kita ko diri sa aton sa Bacolod District. Gutok gid iya. Kadadlaw, may mga nagakuha man da sang driver's license, nagaparenew, iba nalin man na sa gwada, makuha diri sang lisensyaman. Now, amo na nga tanan na lang ni, mga measures dapat timuon. Mano nga akon damo ka pangagad makape malagaw makadto sa mall wa gi kuya subong ga decide mo upod sila kay number 1 may COVID-19 nga pamahog, number 2 wala man ta kwarta. Aksyon Hotline. Sakit man itinerto Aksyon Oliver nga nagapungko ka kapin pa sa mga food court kamo nang in order mo bottled water. Sumpulo panot, pekado, okay man. Aksyon Hotline. Galing din magwanta, no? Girlie May atong Salazar, Jebrel Balyaso Sibalios, good morning. Action Art, hi to family Sibalios and Tingal from B-Boy and Nene isang Kingdom, Saudi Arabia. Jerel, nabasa ko na niya. Marandi Gadudo, morning. Rosalipa City, get updated. GBM Farm, Action Art, what is important right now is prayer to the world. Valencia Kenneth, good morning. Araman si Juljin Lamayo. Kabudlay basahon sa ngalan mo kung ibalis karon gali, no? Aksyon Hotline. Family Lamayo sa araw from Kukoy Lamayo sa Vista Alegre araw. Thank you, good. Good morning, Aksyon Radio. Sige. Benji Bernaldez, ay nabasa ko na ni Kaina. Ofelia Galero RC, morning. Thank you for listening. Jen Dalao Rao. Edville Isparagusa Balibadlan. Colonel, basta ka na, sir? Din ka na sa mong na-assign. No? Si Sir Balibadlan. Kung si mong Caltorilla, good morning, Otoniel Kanya, classmate. Boy Julingo, Yvonne Itabag Antaran, Rose Pungyan. Nang nining, good morning. Especially sa akin second cousin. Sige, nang nining Pungyan, good morning. Juna Palier Soriano,
Maymar Fernandez Estrella, Maymar Caberte, si Kasalani Arancilio, good morning. Dan Islafor, morning man. Okay, liwat ni Upog Ikipado. Ay, intutuloy video kay Michael, good morning. Aksyon Hotline. Sir Fred Trahiras Jr., Cesar Lanaria, Nelda Siguanse, good morning. Kay Attorney Vicente Sani Pichiri III, Maninoy, good morning, Simo. Venice Garrido Garcia, Barangay Kapitan Juan Zuniel Malayang, Sang Barangay Kabog, Christy Arevalo, Araman si Nilina Mabayag, si Bro Radix Lambot, good morning. Christy Arevalo, Sir Rane Hanggayo, Sir, how are you? Bro Kano Oreta, morning. Attorney Tiktak Villanueva, ang Provincial Election Supervisor sang Guimaras, ga-monitor siya. No? Venice Garrido Garcia, Ihado Richard Mereveles. Kay Sir Jefferson Discaliar, no? Do Lieutenant Colonel o Colonel na siya sumong. Doy Gregas, Tamay Honzay, morning man, sakay Manong Joven Vic Itabag. No, Vic, morning. Regard sa mga paryente, tada. Muning second cousin kung gwapo. Pugi, no? Nung Joven Vic Itabag. Sila nga, good morning. As watching from Kuwait. Diri sa amon sa Kuwait, nag-lockdown na di subong tungod sa COVID-19. Halong kadra, no? Tiya ko, Juna Palier Soriano. Sa Kuwait ni siya, halong kamuda, no? Araman si Dexter Bihos, pare, morning. Rosalyn Grati Peruelo, Engineer Arthur Normandy, Glenn Talapiero, Rosalyn Grati Peruelo, Buwi Julingko. Thank you, kita. Nung Ed Golmatico, good morning. Siling Action Art, threatening times needs drastic decision. For once, this executive decision of early school closures, offsetting graduation activities by the city government, etc., deserve commendation, understanding, and support by Bacolodnons. Go for it. Siling Ninong Ed Golmatico. Ayos. Ma'am Jocelyn, Ma'am Jo, condolence kilisima. Salamat gid sa pag-monitor. Permidri sa aton. Ma'am Jocelyn de la Piña, good morning. Thank you for listening. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo,
Center handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom ka. Malabutan na maminsay kag sa inyo mga komentaryo padala karon nga aga. Karon naman sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Aksyon Hotline. Reminder ta lang sa inyo, pagpabakod sa immune system kag resistensya sa lawas, ang aton sini kapital agod makalikaw sa anuman nga balatian kag mga masakit. No, dapat may Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga madamo sa phytochemicals nga makabulig iya para magpabakod sa immune system kag resistensya naton. Bisa naman common illness, hindi ni dali-dali makatapik. Tandaan palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan mo pagid sang ti, why ka na sang dapat kabalakan pa. Aksyon Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga, Aksyon Elry Dotilios, kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.